Walo ka persona ang nadakpan nakip ng isa ka minor de edad nga nagahampang sang pusoy sa barangay San Isidro Haro, Iloilo City. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Lieutenant Colonel Rene Obregon Jr., head sang City Intelligence Unit, target nila kuntani ang ilegal nga pauwak apang nabulabog ini sa diin may nakatimbre man sa ila nga may nagasugal sa amuman nga lugar. Suno kay Obregon ang tag-iya sang balay nga ginsugalan ang ginkilala nga si Rolly Mariano, 60 anyos kay residente sang nasambit man nga lugar. Samtang nadakpan man Sanday Rafael Mariano, 18 anyos, Harry Morinense, 45 anyos, Jerby Tolentino, 29 anyos, Jeric Maloes, 19 anyos, Glenn Amras, 34 anyos, Jean Christian Baoy, 25 anyos, kag isa ka minor de edad. Na-recover naman sa lugar ang 1,705 pesos kag iban pa nga kagamitan nga ginusar sa pagsugal. Nakahunong naman karon sa Iloilo City Police Station 3 ang nadakpan kag ginrekomendahan sang 5,000 tubtob 10,000 pesos nga piyansa para sa ila temporaryo nga kahilwayan. Balita gikan sa siyudad sang Iloilo. Ini si Arnold Cantores sa Kenya. Nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radio Bandera.